Sa Pilipinas, ginapaabot umpisa na sini nga semana. Pag-privatize ang PhilHealth, wala ginapaboran ni Senator Bongo. Sa balita international, temporaryo ang opisina ni Trump sa White House nakahanda na. Samtang sa balita sa sports, Butler ginambalan ni LeBron James nga you're in trouble. Kag sa ato naman nga balita entertainment, 102 karat nga diamond na bakal sa balor nga 15.7 milyones dollares. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya mga tips paano magbakal ang pagkaon sa online selling. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 6, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kainas ang kagahon ng low pressure area nakitaan sa 555 kilometros na sidlangan sang Infanta Quezon. Hangin nga habagat na nag-apekto karon sa Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan lakip na ang Kalayaan Group of Islands. Ang Visayas, Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lap-talap na nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang hangin nga habagat o kon LPA. Kasarangan, tubtob mawaskog nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nagatundan ang magalundad sa Palawan. Kalakip ang Kalayaan Group of Islands nga may mahuyang tubtob kasarangan nga pagdapya sang balod sa baybayon. Sa atong temperatura, mabatyaga naman ang minimum nga temperatura sa 24 degrees Celsius, tubtob 30 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutla kay na las 5:46 ang aga, magatundod naman karon las 5:42 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat! Sa aton nga mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors, Liwat. Action Boy, good morning. Good morning sa kay Antonieta Yap, dira sa may Barangay Pahanokoy. Good morning, gid sa imo. Sa iba naton diri nga Facebook followers, Judito Hurilia Mijares, good morning. Bambi Padernal, Bambi Padernal, good morning. Nagsaka to yung gulping ako nga kwano. Sige, kay Ma-Earl, good morning ulit. Siling ni Ma-Earl. Kag, hindi ka bala kayo daw, ikaw, Nevidors, kayo daw nag-ano nga kung ano, hindi ko intindi. Area, Orlando Simeliano, Tapang Abalos Lite. Good morning sa tanan ni Raga Ibi Magalona kag Barangay Batya from Lito Tapang. Judito Hurilia Mijares, mangkot nako aga pa sa bayanihan ak ang Murcia gali wala pa nagausar sina kay halos tanan na tao sa Murcia inutdan nila kuryente ang mga balay. Bisan September lang na bill sa kuryente. Nagapang-utod na ang kwan. Ang Murcia is Sinecop, no? Sineco pa, kay Sineco. Central Negros mong, no? Oo, Sineco. Sineco, nabilang mo siya. Pang-utod na sila. Hi. Gamo ko na pasig na duga ko mantong utdanaw. Gracia Hareta Horvidalia. Good morning man sa imo dira sa Silay. Jen Oy Ceser, Kelly Jelly, good morning. Happy Tuesday. Dire Monday pa lang, greet ko lang si Mr. Bayboy Villasor sa imo sectoral Bacolod kag tanan nga Salvadorians. Keep safe everyone. Okay. Si Sharon Depormado. Mayong aga man sa imo, Sharon. Kay June 7, Action Boy, ara man siya nagapamate. October 6, subong mong pro ang ginatamyo kuya si June 7. Correct man. Grabe no. Di boss B June 7. October 7, boss October 7. Unsa man, oy. Kay Rui. Madayon ko no? Ha? Madayon ko no? Ano gani, boss? Ang October 7, madayon na. Hindi siya magtaktaw sa Hindi. October Madayon 8. gina-action boy. Okay, sige. Anong kaligali karon sa mga birthday October 7? Mamatan namin si mo ba? Kay Ray Adlaon Hinsola. Good morning, sir. Tamyaw ko lang pamilya Hinsola sa Barangay Delicioso, Ilog. Watching live, kagapamati man sa radio. Thank you, sir. Kaya June Esteves, Action Boy, kag Action Dorel. Mahauta kay ma-duty naman ta diri sa Benedicto Steel Corporation o Corporated ni. Corporation siya, Action Boy. Sudan ko, Dali Maya? Anong Dali Maya? Dali Maya? Isda ni Guro ay.
Isda o guro. Oo. Nga Maya isda gid man gali. Isda nga may ablaw. Kag ano ni bukaw? Bukaw? Sige, bukaw guro action boy. Sige, maranda nga pag kaon sa imong nga pamahaw, sir. Kay Lourdes Blaser, good morning and keep safe from Silay. Makadto siya kuno di si Judito Mijares. Galing kayo wala ta subong ga accept. Kay mareklamo kuno siya sa Sineco di sa Murcia nga bisan September lang na bill ka Sineco pinangutda nila iya halos tanan na balay nga. No man naman. Ay. Okay. Ano man ning kuan man jutay nga kuan anay pag intindi kay tungod sa sitwasyon subong aso. Unsa man ay? Tumunuyo ga antos manay. No? September lang ka bill waya ginutda na dayon. Grabe ba? Sige, kay Marvin Esparagosa, good morning. Diana Perez, good morning man. Kay Bia Jonathan, Naraman Jackson Boy, nakabakal ka na sa iya puding, wala? Wala pa? Agi na bakal glina? Ay, abi mo bayo lang? Ginabakal na siya? Iwan mo kung huwag ginabligyan, siling morderan mo ko. Ay, oo, ganito, nalipat mo ako sa kadamo, bisa nga ako niya ginaasikaso. Bia Jonathan, tulungan mo rin si Action Boy sang sang puding. Kung available subong-subong, para makakaon man kami di. Ito na gutom kami di subong. Kung available subong, for sure, galantaw siya Action Boy. So, dulongi subong sa Action Boy sang imo nga pudding. Sige kay Jeffrey Paderes Akon Paredes Siocon. Good morning, man. Yes. Kay Julius Rainer Estares, Action Boy, dahil sa may Barangay 31. Good morning, Ana. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Mapunaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagsuwestyon si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran na kung mahimo palawigon ang deadline sa pag-register sa Bacolod Contact Tracing System sa mga establishmento komersyal. Ini kasunod sa reklamo sa social media nga may kabudlayan ang mga netizens sa pag-register online sa backtrack system bago nag-back down ang system. Sunod kay Familiaran, ini ang iyagin suwestyon sa author sa City Ordinance 941 nga si Councilor Lady Gles Gonzales. Para kay Familiaran, dapat tatagan sang tion ang publiko nga magrehistro, ilabi na ang mga negosyo tubdob sa Nobyembre 2020. Sa idalom sang ordinansa, ang mga negosyo ang required nga magpa-register ka mag-download sang CCTS Logger nga app para ma-scan ang QR code sa mga tao nagasulod sa ilang mga establishmento. Samtang ipahin ni Familiaran nga voluntaryo lamang ang pagparehistro sa tao sa backtrack system kag pwede sila ka log-in usar ang ballpen kag papel pero may pila na ka mga negosyo sa syudad ang nagpagawa sang pulisa nga no QR code, no entry. Sa nabuluan, tuyo sini ang madasig nga contact tracing kag mas safe ang impormasyon sang sa mag-usar sang ballpen kag papel sa pag-login. When tungod siyang kwento na, kadamo siyang kapag-enroll, hanggat ang signal daw hindi payo, ang system na top-down, I think siguro ang 15 days siguro hindi kapuan mo. Hindi ka-comply ang aton business establishment. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagalaom si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga nathaga ng mga fish kag vegetable vendors sa Burgos Public Market sa Patigayonon nga surveillance testing sang syudad sang Bacolod. Si Familiaran ang nagkadto sa Burgos Market matapos nakabaton sa imbitasyon sa mga market vendors sa merkado angod sa ila pamangkot kag klarifikasyon sa Patigayonon nga testing. Suno kay Familiaran, iyagin palambot sa market vendor nga libre ang COVID-19 testing. Hindi sila pag-i-quarantine pagkatapos ang mapaydalom sa swab test kag hindi man magsira ang ilang mga pwesto sa merkado. Suro pa sa Vice Alcalde, mangin libre man ang test sa mga close contact kaangay sang ila pamilya sa tion yung magpositibong resulta sa ilang test. Bukas si Familiaran nga personal nga magpathag sa mga market vendor sa Libertad kag Central Market.
Sa nabaluan, liwat gigin paisol sang syudad sa Oktubre 10 ang surveillance testing sa mga nagabaligya sa merkado. Yung hoping na natagal sila. Oo. Kaya ang ibang day thought na may bayad, ibang day thought na tapos swab sila, quarantine sila. They thought na kung magpositive sila ang ilang pamilya, iswab, then may bayad na. Ang duga nga pahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagapangabay naman si City Councilor Cindy Rojas, chairs ang action team on returning non-OFW residents sa mga LSI kag ilang mga upod ng foreigner nga dapat malawig na pasensya sa mga health protocol nga ginapatuman sang LGU. Ini kasunod sang insidente nga ginarigar pagbuyayaw sang pila ka mga dumuluong LSI sa staff ni Rojas sa Oktubre 2. Sunod sa konsehal, iya na intindihan ang mga LSI nga luyag makapauli sa Bacolod kasunod sang malawig nga moratorium nga ginpatuman sa nagligan ni Setyembre kay iban sa ila ang wala na sang pasensya. Apang sunod kay Rojas, may mga foreigners nga partners sang LSI ang wala nagakomporme sa mga health protocols nga ginapatuman sang syudad. Sunod kay Rojas, karon nga extraordinary times dapat mayara sang extraordinary patients bangod ila man ginatinguan nga maakomodar ang mga nagapauli nga LSI. Nagpanugyan si Rojas sa mga nagapauli nga siyudad nga Bacolod CHO ang nagahalong sa mga ginapatuman nga protocols. Sunod pa sa konsehal, mayara man sang LSI nga nagakooperar ka nakahibalo na sang ila madangatan pag-abot sa siyudad. Samtang ipalayag ni Rojas nga tubtub 3 kadlaw nagagawa na ang negatibo nga resulta sa swab test sa mga LSI kag sila ang gina-release gilayon apang padayunon ng home quarantine tubtub nga matapos ang 14 dias. Sa dugang balita lokal, nagpanumdum si DepEd Negros Occidental PIO Ayan Arnold Arnaiz sa mga manunudlo kag ginikanan i-konsiderar ang mental kag emotional health asang kabataan sa panahon subong nga kinahanglan mag-adjust sa pagtuon tungod sa COVID-19 pandemic. Sa interview sa action na firing line, ginpanugyan ni Arnaiz sa mga manunudlo nga maghagan-hagan lamang sa paghatag sa mga aktibidad sa mga estudyante kag sa mga ginikanan, hindi magpasobra sa ang pressure sa pagpatuon sa mga kabataan. Suno kay Arnaiz, mahimo nga halinan ini sang pagkadula sa kabataan sa interes sa pagtuon bawod sa pressure nga ila ginabatsyag. Ginhimo ni Arnaiz ang panumdum kasunod sa nagalaptang nga video sa social media sa isa ka estudyante nga nagakibi samtang nagakingyo sa iya mga manunudlo nga hindi pagpasobrahan ang ginapahimo nga lubrahon sa kada subject tungod dako ng epekto sini sa iya pagbalanse sa oras sa pagtuon kag sa ulubrahon sa panimalay. Isa lang ito kapahanumdum lang sa mga parents natin. No? Although gusto tagid nga ma-accomplish sa mga kabataan ang tanan ng mga activities nila, hinahinay lang ta siguro sa mga bata. Kasi kumbaga, kung i-bombard natin sila sa mga ulubrahon, too much man na para sa ilas. Bahin sa pahayag ni DepEd Negros Occidental Ayan Arnold Arnaiz. Ginbisitahan kahapon ni DepEd Regional Director Gemma Ledesma ang pilang eskwelahan sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental para lantaw ng opisyal nga pagbukas ng klase. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni DepEd Negros Occidental PDO Ayan Arnold Arnaiz nga una ginbisitahan ni Ledesma ang Negros Occidental National High School nga ginumpisa ng pagbukas ng klase sa isa ka flag raising ceremony. Sunod pa kay Sale ako na sunod pa kay Arnaiz. Susunod nga gikantuan ni Ledesma amo ang Lopezina National High School sa Banwa sang Murcia antes managsaka sa Don Salvador Benedicto kag ginbisitahan ang 3 ka mga eskwelahan. Duha pa ni Arnaiz ang ginbisitahan nga mga eskwelahan na nag-usar sang print modules. Ginpahayag pa nga wala pa sila sa nabaton nga issue sa printed modules apang ila na ginaantisipar ang posible pila ka mga reklamo. Kay tungod na inyo nga mga eskwelahan ang nga ito nakadtuan, laban niya sa ila mga print module. Yes. Kumbaga wala ka, why ka ginsubo may ma-encounter nga mga issues pa. Kay we are expecting, kung may aragid man, within this week ma-surface ganyan siya. Pero so far, ang pinakareklamo man lang mga kumbaga problem areas nga na sugatas natin sa lingpas ang nag-last week is that inang mga modules balang ginkulang. Wala gina-requires ang Don Salvador Benedicto kon DSB ang medical certificate o kon barangay certification kon magsulod sa ilang banwa. Ini ang advisory sa Local Interagency Task Force Against COVID-19 sa Banwa pagi sa ila official Facebook page. Ang sinuman luyag nga magbisita sa DSB ang kinahanglan lamang nga mag-fill up sang health declaration form sa borders sang Banwa kag magpresentar sang valid ID.
Ginpanugyan man sa tanan nga magtuman sa istrikto nga health safety protocols sa National Interagency Task Force. Sa mga question kag klarifikasyon, pwedeng makikangot sa DSB COVID-19 hotline sa 0951-606-1333. Nagalao man si Don Salvador Benedicto, Municipal Mayor Lawrence Marksland de la Cruz nga magnegatibo sa COVID-19 ang siyam ka mga Salvadorians ang ginswab matapos maka-close contact sa mag-asawa nga nagpositibo sa virus. Suno kay de la Cruz, COVID-19 free na subong ang DSB bagod fully recovered na ang anom ka mga pasyente. Oktubre 1, ang ginswab ang mag-asawa sa siyudad San Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Apang antisini sila ang nakapauli pa sa DSB kaya nagbalik sa siyudad San Bacolod. Dugang pa sa alkalde, ini kaso ang record sa Bacolod bangod diri nagatiner ang mag-asawa ka nagkadto lamang sa ila uma sa DSB. Sa karon ang siyam ka mga ginswab ang naka-facility quarantined kaya nagahulat sa resulta sa RT-PCR test. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Aha, good morning liwat. Sakay maninay ko Bingbing Lachika. Good morning sa imo. Sakay Remia Garcia, kay Susan Jaime Allen. Good morning. Sakay Janet Delino. Ay, Janet, good morning man kag stay safe ha. Dira sa imo. Sara Ligaspina Kaniet. Uy, si Sara kilala ko ni. Sara Kaniet dira sa may siyudad Sambago, no? Sakay din ka to nag-end na. Diana Perez. Oo. Bia Jonathan. Good morning. Kay Julius Rainier Estares ang Barangay 31. Mar Masola Mirasol. Kay Sherilyn Oro Javier. Good morning, Action Boy and Action Doral Ngapita. Always monitoring and watching. Yes. Sakay Miguta Ronnie Vega. Mayang aga dira. Sakay, of course, ari si Inday Vanessa Mayo. No? June Marie Radok. From La Castellana, Marlene Ogatis, Bia Jonathan, Oxa. Pero boss pagli ko ni Dul. Oh. Boss pagli. May lang kayo hindi. Pako pa day off mga kaon. Nagsabat na yan nagsabat man si Vanessa. Nadal, isa ka tray. Ano na ang bligyan na yun? May tray? Tray. Tray, sige. Kalain man ipadulong mo gidiri tapos isa lang kami baklo mo katag 4 pesos ang per piece mong. So isa ka tray kay Action Boy. Sige. Wilma Cabarles, Zeta Marhin Despi. Si Judith, basahan ko lang sa kanya. Palihog tadabis sa Seneco sa Murcia. Nga amo na sila duwa na kadlaw ila pang utod ka kuryente sa Murcia. Bisan isa lang kabil. Kaluluoy mga panimalay sa Murcia. Subong mga kabataan nag-online class pa. Ano man, bikuan na may ara jutay nga kuan anay ang Seneco. Nga isa lang kabil.
ang mga kwan nibla mo utod nibla sang Sineco, ka mga kwan mo ka mga excited na mga utod. Oh. Doon na namitan na sila mga utod. Kaya balok ako mga utod na sila gali, may kanas lang mo no bayad. Lain sila hindi sila taga Sineco mo. Lain Hindi na sila taga Sineco, kuwan na sila daw gina-hire para lang mga utod. Tika da mga utdanan nila, may ara na sila mo nang excited na sila mga utod. Ay, indugang sa income. Galing kaluluoy naman ang iban. Oo na. Yes. Just call me SG Ejercito Garcia. Good morning Action Radio kay sa family Garcia kay sa mga utod ko nga taga Tapi. Watching from Hinubaan. Nagakapi na. gali. Ay, naman. Ano ba ning kuan man? Kadlagko na gid bro. Joanne Kabaya. Sa Hinubaan, ano siya Action Boy? Hinubaan gani. Salving kayo rogor ko nung ginatanyaw niya sa Hacienda Antulanga, no? Sakay kagawad Melchor Baroka Rumbinas, may agaman. Sa kay si Ma'am Vanessa. Sige. Glady Bebe Constantino. Jonel Ahalirina. Good morning, Sir Boy and Inday Dorel. Yes, Inday good morning. Sige, ikaw man. Si Wilma Cabarles, Action Boy, araman siya nag-upod sa aton. Dahil sa may Isabela, na naman yung Isabela, Action Boy. Kay Jocelyn Recivita, hola, good morning. Don Salvador Benedicto. Ay, kag sa sa Fandanon Mursha. Valladolid. Correct man. Yeah. Sheila Jola, happy morning Action Radio Bacolod, watching from Hinubaan. Special morning greetings to all Hinubanons. Keep safe always, God bless us all. Damo ka pamati taga Hinubaan Action Boy, no? Do makadamo kita ni isda guro magatuto sa Hinubaan. Yes. Kay Pinketer Well, happy Tuesday morning, Action Boy and Action Doll. Happy World Teachers Day. To all teachers yesterday. Stay safe. Thank you. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning, Sir Boy. And Action Doral, happy listening sa Malaka family. Likewise to Rivera and Gamala family from Barangay Inayawan, Kawayan. Thanks. Keep safe. God bless everyone. Annie Ruffles, good morning, Action Bradjo Bacolod. Happy Tuesday. Stay safe kamo tanan from Okinawa, Japan. Ohayo gozaimasu. Kaya Franco Villanueva Osorio. Anong sayo? Ha? Anong sayo? Anong sayo? Ay, kalain. Sige, standby na kita. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sa Morning Edition.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Karon nga semana, ginapaabot nga umpisahan ang Avigan Clinical Trial sa Pilipinas nga posibleng bulong sa COVID-19 kung wala na sang delay. Sa virtual briefing, gipahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, napirmahan na ang Clinical Trial Agreement ni DOH Secretary Francisco Duque III kag UP Manila Chancellor. Ang wala na pirmahan nga Clinical Trial Agreement amo ang rason kung nga na-delay ang trial nga kung tani pati kayunon sa Agosto. Lakip sa mga ospital nga magapagigbahin sa sininga trial amo ang Philippine General Hospital, Santa Ana Hospital, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, kag Quirino Memorial Medical Center. Sa Agosto, ang gobyerno sa Japan ang nagatag sa Pilipinas ang Avigan tablets para sa clinical trial. Ang Avigan ang inausar para sa flu kaya nagapakita sa pagtuon sa luwasang pungsod nga posible epektibo ini batok sa COVID-19. Hindi pabor si Senator Christopher Bongo nga i-privatize o kuni-abolish ang PhilHealth. Ini ang naging pahayag ni Go matapos sa mga question nga i-privatize na lang ang PhilHealth bangod sa wala tuong korupsyon. Kung amo na ang matabogin pahayag ni Go nga manginegosyo na ang PhilHealth. Sa karon mas makapaayo sunod sa iyang hatagan anay sang kayginan ang bago nga presidente sang PhilHealth nga si Dante Giran nga tinluan ang ila talatapan. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagapamatok man nga i-privatize ang PhilHealth. Dugang panigo at hag ang mando ni Presidente Duterte kay Giran nga ipapreso ang dapat nga mapreso nga nangawat sa pondo sang PhilHealth. Opisyal na nga gindeklarar ni Education Secretary Leonor Briones ang pagbukas ng klase kahapon nga adlaw Oktubre 5. Sa iya nga pahayag para sa formal nga pag-umpisa sang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan, ginpasalamatan ni Briones ang mga nagbulig ag matuman ang pagpatuman sang blended learning karon nga mayara sang pandemya sang COVID-19. Ginpahayag ni Briones nga hindi pagtugutan sang DepEd nga gubon sang COVID-19 ang edukasyon kag buwas damlag sang mga kabataan. Kalakip sa ginpasalamatan ni Briones ang mga manunudlo nga maukod sa trabaho kag gintapos sa insakto nga panahon ang modules kag panagtag sa mga estudyante. Ginpasalamatan man ni Briones si Presidente Rodrigo Duterte sa bugos nga pagsuporta sa programa ang ginplastas ng DepEd agud maduso ang pagbukas ng klase. Lakip man sa ginpasalamatan ni Briones ang mga mamalida sa Senado kag Kamara. Sa dugang nga balita lokal, nanguna si Presidente Rodrigo Duterte sa 5 ka matagas ng opisyal sa gobyerno nga nakakuha sa mataas nga approval rating sa piyak sa COVID-19 pandemic. Sa Pulse HS survey nga ginpatigayon sa Setyembre 14 tubtob 20, nagguwa nga ang presidente may 91% nga approval rating, halin sa 87% nga rating sa Setyembre 2019. Nagguwa man nga may 5% ang nag-disapprove kag 5% ang undecided. Nagnubo naman sa 59% salin sa 58% approval rating ni Vice President Leni Robredo kag may 22% ang disapproval rating kag 21% ang undecided. Si Senate President Vicente Soto III o kon Vicente Soto nakakuha sa ikaduha nga mataas nga approval rating nga may 84%, disapproval rating nga may 6% kag 10% nga undecided. Samtang nagnubo naman sa 10% approval rating ni Speaker Alan Peter Cayetano nga mayara sa karon sang 70% nga disapproval rating nga 10% kag 19% nga undecided. Ang pinakauli amo si Chief Justice Diosdado Peralta nga may 44% nga approval rating sa iya debut appearance sa Pulse Asia Survey. Ang Pulse Asia Nationwide Survey ginpatigayon sa 1,200 correspondents nga nag-edad 18 anyos pasaka. Gin-question ni Senator Risa Hontiveros ang inpagwa nga unemployment benefits and social security system sa nagligad nga mabinulan kasunod sa COVID-19 pandemic. Sunod sa senadora, minilyon ang mga Pinoy nga nadulaan sa trabaho bangod sa pandemic apang jutay lamang na ang nahatagan sang SSS ang unemployment insurance. Ginpalambot ni Hontiveros ang concern sa Senate hearing para sa pondo sang Department of Labor and Employment sa 2021 sa din iya ginbulgar nga 34,000 ka mga empleyado lamang ang nakabaton sang SSS unemployment benefit tubtob Oktubre 1 sa piyak nga target nila nga makakuha kung tani sang 60,000 ka mga empleyado. Nagapangabay ang PNP sa opisyal sa barangay nga magpasar sa resolusyon batok sa pag-usal sa video machines labi na nga nag-umpisa na ang school year
2020-2021. Sa press briefing, ginpahayag ni PNP Chief General Camilo Cascolan, magapakig-angot sila sa barangay angot sa pag-usara sang magahod nga videoke. Suro kay Cascolan, may plano man nga magtukod sang madamo nga barangay assistance centers, kag ini ang mangin kabahin sang law enforcement sa kada barangay. Nagpasiguro si Cascolan nga magasuporta sila sa Department of Education sa pagpahamtang sa kapulisan sa mga pampubliko nga bulutuan para sa pagpanagtag sang learning materials kag modules sa pagpatuman sang blended learning system. Samtang ginpahayag ni Joint Task Force Shield Commander, Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, may ipahamtang man nga kapulisan sa komunidad agud masiguro nga hindi madistorba ang mga online learners sa gahod sa mataw nga yara sa mga danon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Good morning man kay Franco Villanueva Osorio, kay Renan Payungayong. Migo ko Glenn Santa Ana, pare ko, good morning dira sa imo. Kay good morning kano ka action Dora. Dora the Explorer. Dora the Explorer, action boy. Good morning. Ay, hindi man ko galing si Dora. Hindi ko magsabat. Pero kung ulan sa mga sinubaan, sila ni Kagawad Rumbines. Ay, galing. Oo, kunting ulan to kuno. Mercy Flores. More Power Action Radio watching live from Hong Kong. Dennis Malaga. Tamiyaw ko lang si Rudith Hipilano Malaga kag Matagala Carlota. More Power Action Radio. Thank you. Alex Monteza. Di na tuman kuha na binga ako na ano. Naman. Alex Monteza kita, Miss Dora from Familia Ramirez Antihado. Madamo gid nga salamat. Jeneline Tanyo Larida Hupida. Inday Blaza. Cory Vidaha, good morning man. Watching sa kuno anay antes mag-sleep. 2:37 na sila. Sige, thank you, gid ma'am ha. Rene Fresco Sobremisana from La Carlota. Sige. Si kay Vice President Ray Jan Tan Villalon, good morning. Ara man siya. Ara siya. Very Way good. Kadula. Yes, muna yan. Ang taga DK kapihan da sa Siyog Christ Gabriel Blau. Ay dra sa may dingane, La Carlota. La Carlota. Daw ay ko kita sa mong siya. Basi natulugan. Basi natamang ka pangapi. Gaulan nga daan, di ba sila kon matulutog daw ang panahon. Basi kon French yun talaga. Mabarikuto, tanay. Correct. Din ka na last action boy?
Din ako sa kay kay Rejan Villalon. Rajan. Hindi ko makita si Vice President how. Okay. Ari si... Ay, si ano niya, si Harry Rama. Kwarta-kwarta niya. Kuno. Trading ni kuno niya. Gani. Sige Si Genoy Cesar, Miss Genoy Cesar, ginag-greet niya si Vice President Rajan Tan Villalon, Action Boy. Tanang Energy Fans Club, i-greet Good morning. Good morning, no? Una, i-greet ko man ni Anay ang si Doña Elena kag Don Ikong. Grabe no. Mga don gid sila yan, Pwerte. Mga don kag Doña. Gina-greet to dira. Yvette Yap, good morning, man. Nalipat ko sa apelyido ni Elena. Ano gani? Sino? Si Elena, nalipat ko sa apelyido niya. Pero madumduman ko na siya kung kuan. Taga di na siya. I think daw taga Silay ni Silablaw o taga Talisay mo. Daw hindi ko pero makuha ko na sa Aligarbes Aligarbes. So congrats sa dumduman mo na, Action Boy. Dumduman ko na si Stephen Magbanwa, Action Boy, good morning. Ara man siya nagaupod sa aton. Kag sa tanan nga may birthday subong adlaw. Kag naging greet ko to kabay nga ako niya BFF Jerson Corugda, aka Princess ano? Smith. So enjoy lang sa iya nga birthday kay yun PM niya ko nga daan. Greet ko dabi. Nga, Replyan ko lang siya, ha. Ate, okay. Sige. Standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:44. Kag sa ato naman nga balita international, nakahanda ng temporaryo nga opisina ni US President Donald Trump sa White House. Ini matapos sa gintugutan na siya sa mga medical team nga makapauli bangod sa padanya pag-ayos ang iya kondisyon. Ginbutang nga nasambi kay temporaryong opisina sini sa basement level ngayara sa tubangan sa medical suite sang White House. Ang nasambi kay temporaryong opisina ang agod maseparar ang US President sa West Wing sa diin makitaan ang iya mga staff. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, magpagawa ang Bureau of Internal Revenue sa bago kay improve nga tax stamps para sa mga sigarilyo, e-cigarettes kag alcoholic drinks agon masiguro ang koleksyon sang husto nga excise taxes. Ginpahayag ni Internal Revenue Commissioner Arnel Gubalya nga palabuton nga bago nga stamps ang may bago nga security features pareho sang previous tax stamps nga mahimo mapeke nga nagaresulta sa nagakadula nga kita para sa gobyerno. Sa mas mataas karon nga excise excise tax na sukot sa heated tobacco kag vaping products ubalin sa pagsugod sa sining tuig, ginpahayag ni Gubalya nga ang e-cigarettes may yara man sa Internal Revenue stamps sa piyak nga wala pa naghatag sang timetable para diri. Sa idalom sa Republic Act 11467 sa excise tax may 25 pesos nga excise tax sa kada pakete sang heated tobacco products kag mas mataas nga 45 pesos sa kada 10 ml para sa conventional free-base vapor products kag 37 pesos kada ml sa mga salt nicotine vapes. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 43 centimos, Hong Kong dollar may 6 pesos kag 25 centimos sa mga Singapore dollar, may baylo nga 35 pesos kag 62 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ang diamond to Action Boy nga 102 carat diamond ginakitaan sa Canada sa 2018. Amon kadumdum kakado ka mo man to nagkutkot gani. Sang diamond. Lain tong nakutkutan namon to. Ano nakutkutan mo yan? Bubunto ya.
Bubon to gali. Bubon to, yeah. Nagpa-Canada, kagit para magkutkot ang bubon. Bubon. Ay, Kawais na sus, bubon to. Ay, gali. The first bubon ever sa Canada, na. Ang kaluluoy man sa Canada, kawais na bubon. Abi ko balaya, ato katuya upod ka ni sa pagkuha ni sang 102 carat nga diamond. Anhon, tama na mga Gali diamond kay naman. bubon, gali imo Ay, mo na nga kuha hindi na diamond. Hindi na diamond. Hindi siya diamond. Gold. Yes. Gold. So, ang siya action boy, kay man, so, ano siya action, may auction, pero online ha, kasi syempre, Online. subong new normal. Dito ginpatigan sa Sotheby's Hong Kong, ang online auction boy, kay kabalo ka, pila ang nakuha sang bidder. Actually, wala lagi nga lanan ang bidder. Ang presyo action boy, tumataginting na $15.7 million action boy ha. Wow. So hindi pesos kundi dollars gid yan. Pila ka carat na diamond to? 102 ano ko siya action boy, convert ko siya into grams, 20.4 grams. Ang karat, nabuga to now? Ano how? Ano gali how? Ang karat, yun din niya kabugaton. Kundi ang Kuha na sa daw quality na iya sang ano gali. nga. Kikin-search ko sa Google, ang ko carat to grams. Amo ni nagwa. Karat to Ay, gali ka? Sa Napasilay ka lang nga 20 karat, 19 karat gold, di ba? Hindi mo silingon nga 90 nga grams. Okay. So, wala ginalo ko rin sa Google. So, sabi ko, so, amo na siya. Nagwa man nga 20. The quality Google na ha, yan. hindi ka mapatihan ha. Quality na yan din ang karat. Okay, may ara mga 18K, no? Oo. Would like ko hindi ka hilig sa last action boy. Pero na 20.4 grams talaga. Anyway, so abot ko ano na siya kadako action boy ha nga diamond. Pero feeling ko basig dako guro eh. Oo. Mag-amo na ng price. Tapos mga rare nga mga diamonds guro na. Mga rare action boy, 102 carat white diamond chigali Akin meron man iba niya ano ha. May mga color, may mga diamonds, may mga color. So, Okay. may mga pink, may mga black, ganun na diamond. Okay. So, ang ilalakita niya, white diamond. So, Sa balay, tanan nga color, may ato-ato sa inyo. diamond? Pero fake lang. Tanan nga color ng diamond, to na to. Agala. In fairness, so pagkalot mo na sang bubon, guray. Sa bubon. Pero mag-amo ni, mahal gid man gali no. Kasi syempre, ang mga 18K palang gani, di ba? Mahal na, pila na ang presyo. Ini pa nga 102. Sa gold pa lang gani. Sa gold pa lang na ha. Kag sa diamond, lain yung presyohan. Mahal pa rin yung diamonds eh. Sige. Okay, balita sa sports. Ginaistoryahan karon ang medyo trash talk ni Jimmy Butler kay LeBron James pagkatapos sang pagdaog sang Miami Heat sa Los Angeles Lakers sa Game 3 sang NBA Finals. Ginako ni Butler sa isa ka press conference ang ginambalan niya si James nga, "You're in trouble." Makita sa video, ang sugata si LeBron ni Butler kasang nakapascore siya sa ika-40 niya nga puntos paagi sa layup. Patang ni Butler, ang ginhimo niya, gibalos lang sa ginhimo man sa iya ni LeBron. Istorya pa ni Butler na tapos ang first quarter, kag naragas sila sang Lakers, kag hindi man kuno ang ginhambal sa iya ni LeBron James. Suno kay Butler, hindi siya gusto sang trash talking. Ang ginhimo niya, ginbalos lamang niya, kag balik ang ginhambal sa iya sang superstar sang Lakers nga, "You're in trouble." Ang Game 4, buwas naman nga adlaw between Miami Heat and Los Angeles Lakers. Mabatian man diri live sa Action Radio Las 9, sugod buwas ang hinampang. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton yung mga Oh, ka-action. yes. Yes ka ha? I-greet ko lang kung na-air si Donya Elena kag si Don Ifong Aglay Garbes. So, kagina kayo sa Facebook. Facebook ko. Sa live, i-greet ko sila. Kag si Yvette Yap sa Riverside. Sige. Good morning lang dala sa inyo. May lang pagpamati. Si Sir Archie Alipalo. Para sa may lima ka na. Ginunahan mo siya. Good morning lang tani hambalya po. Toto Archie. May lima ka na. Sige. So, may mga negosyo. Sa daw, ako ginapa-order. Ang galing ka. May mga negosyo na sanga food Ay, business. kita ko nagali. So, timing. Feeling ko namati siya. So, mo ni Sir Archie, para mas magbakal pag idang imo nga ginabaligya ang pagkaon sa online. So, ano ang himuon? Kay subong action boy, kabalo man nga damo, di ba, nadulaan sang trabaho. So, ang iba nag-sideline na lang action boy pa baligya,
food, ang iban, kung Baligya, ano-ano tanom. na. O, tanom. Meron pa yung pinakita, Action Boy, naglibod, gidya tanom mo. Ay, ginsend to na Action Eden sa akon. Ginlibod yung tanom. Yung libod yung tanong. Yes. So, mako-correct man na. O siguro online selling, so siguro. gilibod niya. Or basiga online na siya, ginlibod niya pagid para doble ang iya nga Action Boy. Iya nga binta. Correct. So, Action Boy, ang epektibo nga mga tips kung paano magbakal imo pagkaon sa online selling. So, pinaka-importante gid Action Boy, kag una gidra, dapat namit imo ginabaligya ang Of course. pagkaon. Diba? Kaya mo nang pinakasekreto da. Oo. Amo nang pinaka-secret Action Boy, dapat ang quality. Oo, hindi lang sa tsura, kundi hasta sa sabor. Ang sabor importante. Oo, ang sabor gid importante. Kaya sa ko namin tsura, ang sabor na Yes. nada. Oo. Naamo na siya ang person asang choco Pareho. moist. Pareho. Ang sabor moist. Pagkabot siya sponge. Pagkabot sa ang sabor sponge. Pero sa pudding. Oo. Ano? Pudding ni Bia. Ang Pudding iyang pudding so ni Jonathan. far, ang ako niya assessment. assessment mo. Masarap. Ang rating mo pila, 1 Malinam to na. 5 ang rating pila. 1 to 5, 4.9. 0.1 na lang kulang. Kulang na lang, may kulang lang be. Pwede gin 5 na lang. Gin 5. Gin 5 na lang. Pero namit siya, Action Boy. Recommended. Kaya hindi siya, hindi siya basta bala. Kaya kalaw, ano lang basta nga pudding, no? Oo. Iya, do ka... Do ka lang putsak. Paano ning right term man? Hindi ko Do ka, kuha na. Basta mo na siya. Oo, basta masarap, pudding Basta masarap, malinam na. Hamba ko na kaya hindi ko mabos kaya sa katre, hamba ko sa pod ko sa apartment. Kaya Tita Johnny, hamba ko tao ang pudding, pwede i-pudding liwa. Hambi, ay, doon alang-alang. Okay, di lang pudding na mga bread na siya daw. Hindi yes, nga doon lapit ang mapanos, or amo na, at least may bago, bilang nga way. So kung pudding na siya, hindi siya may muon liwat nga pudding. Oo, ginamo ko na Kaya siya. panahon na dahil siya pudding-ding. Okay lang na siya, Action Boy. Pudding-ding. Kasi kung nagkakabaligya, ang pudding-ding ni Dorel. Alakalain. Ikalain. Daryl's Puddingness. Puddingness. Correct. Dorel's pudding-ding. Prituho naman ko nahambal ni Action Eden. Ina? Amo na yung mga recommendation. Gabi no, gin prito. Kano baka, may sila magduwa ka tray ito ila baka. So basigin prito. Guro nila. Okay. Pinirito nga pudding. Yes, ni Eden. Dawlain. Eden's piniritong pudding. With cheese. Diba? Ala ka bongga. Tahog. Gingaan ta na ka business ga. New business na. Alad kung kay Eden, pudding-ding. Happy. Happy. Yes, importante happy. Number 2, Action Boy, reasonable price points. Ang presyo. Yes, Action Boy. Ang presyo ni Jonathan, ang presyo niya, reasonable. Ang iya nga presyo sa iya nga pudding. Basi wala ko ng presyo ya, ginarasunan nila ako. Una. Very literal. Pero gin ko, Action Boy, gin balance ko ang sabor kag sa presyo, correct. Correct siya. Perfect. Very good, Jonathan. 189 mo, ang 9 guro para guro sa plate. May na lang naging 190. Gani. Kita ka mapisos kasi si Jilio? Ako na iya nga. Actually, nakuha yan na guro nga strategy kay Tito Henry C. Kaya makita mo mga presyo sa SM. Sa SM mga... sa S nga may... Makita mo na. Makita mo presyo mga 39.50. Nan. Kay Kablo Action Boy, sa kadamo sa Gabakal, ang mga supot pa to ya, di ba? Supot pa na ang mga 50 cents da, ang mga 75 cents da. 29.25. Oo, nan. So, mo na siya. 24.75. Mo na lang naging 25. So, ang iya guro, basi ang 9. Hindi kayo mas barato ang 24 kag 26 sa 25 mo. Dako kisa do ka masili ka mag 100, linggo do ka mahal 100 daw. Pro Ario 99.90. Yes, barato. Dito mo siya, dito mo siya klabot 100. Correct. Di ba la? Isa mo na sa strategy. Mas strategy mo na imbes mo sila ka ay pila na sa ay ko 100 ka mahal. Puto Ario 99 nang 99.90. Na perfect. Very Action Boy, very nice. Tapos hindi ka mapasinsilyuhan. Na. Sang gis. Ay dira na lang na ate kabe. No. Diba? Sabad pa na sa bulsa mo. Oo, bugat-bugat na sa bulsa. Te gis. Ti mag 10 milyones kamo daga bakal. Te amo na no. Te 10 milyones na lang kabi. Ginuntat na gani Wala na. na siya. Ginuntat na gani inang sauna si Silyohan kanila dulce. Dulce ka.
Dahil wala, basta sinsilyo, dahil dulce lang dahil ha. Dahil may diabetes ko bla. Oo, teka mo ba, kulo ko di sinsilyo, dulce. Pwede lang na. So, ang action boy. Tapos, ang sa reasonable price point, tibal action boy, dapat, ang imo nga, costing mo bala sa imo nga product. Hindi ka man magamit sa mga, babi, pareho ka mo same product, kamo sa imo tupad balay, dira. Pero ang ginagamit mo, yung quality, gid nga product. So, hindi ka magsunod sa iya, nga nubo yung presyo. Malugi ka na karon. Correct, oo. So, mo nang imo, gid nga, kaya sila mo na mismo, action boy. Kabalo mo naman bakal kung quality ang imo yung ginabaligya. Yes, perfect. So, next action boy, attractive photos. Kaya isama na sa basihan, di ba? Pero kinanglan ang reality, pareho sa expectation, ha? Oo, kaya base bala sa picture, dako-dako, dang imo ginabaligya nga, ganay leche plan, tapos pag-abot ka mo lang sa ko, di ba? Na, kaya ano mo lang, angle-angle mo lang. Angle-angle mo nga. Namian ko na gan action boy sa mga tiga-baligya, ang ginabutangan, ginila nga 700 ml ang isa ka tab. Okay. Doka at least bala mga picture out mo bala action Ano boy. na picture na? Amo mo na ang pag-deliver. Naman na siya. Picture ka dahil mo isang pinirito tapos mag-abot pinamalhan. Correct. Hindi mo? Na-picture ka nga daw kadako. Dali pag-abot ya. Gamay. Ay, alam mo na, hindi ka gamay. Tapos mo na ni ginorder ko, kabi ko, mo na siya ka na dali. Kay? So, dapat, namin nga may description pag action boy kung correct. And last action boy, kung sa mga gaumpisa pa lang, kag pwede man sa kung dugay na nga business ang food, tapos may bagos lang nga product, free sample. Na hindi ka mapasample. Siyempre, sa imo mga kakilala. Tama na gani nga, pero sa akon, sa kaso ni Bia Jonathan, free sample ako anay ikaw okay ka na ya, kaya nakatilaw ka na. Ginsave ang self. So, okay na niya ka isa ka piece. Enough naman na guro para sa imo sa free sample. Actually, mag-sample ko ng isa daw, damo ginama ko nan ko, parang, base ang nami lang, parang blasang prutas wala, patilawan na si imo, kaya napili ang tamis, tapos bubakal mo nabilin tuglay, aslom. Aslom, gali sa dalom. Ay, kapilan ako na victim action boy. Sama na. Pero sige lang, pero si Bia, hindi bang guro siya? Okay. Kaya malala guro, action boy, tilawin ang imo ginbakal. Kaya mo na alandang free sample. Correct? Yes. Sige, okay na? Okay na. Good ka na? Oo. So, sa mga business ang food, kasi naka-help sa ilang. Marjorie Villaflor Tipsay, good morning man. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa action hotline. Upod ka-aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel Kawak. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!